Handa si Senior Deputy Majority Leader kag Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor nga mangin isa sa mga lawmaker prosecutors sa impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Sa interview sang Bombo Radio kay Representative Defensor, iya ginpahayag nga wala siya nagaboluntaryo sa mga responsibilidad apang hindi man siya makapamalibad kung isa siya sa pagapilion bangod isa ini ka constitutional duty bilang miyembro sang Kamara. Ginpakigbahin man niya nga nakabaton siya sang impormasyon nga posible isagid man siya sa mangin prosecutor. Apang kinahanglan gid nga hulaton ng mangin desisyon sang plenaryo sang Kongreso. Dugang pa sang kongresista nga kinahanglan nga magapadayon ang impeachment process agud mahibaluan man sang publiko kung ano na ang mangin desisyon sang mga otoridad sa impeachment complaints batok sa Vice Presidente. Wala gid ako ga voluntaryo sa ngalan ko. Pero kung pilion kita sang plenaryo nga mangin prosecutor, hindi kita kabalibad kay constitutional duty ini bilang miyembro sang Kamara de Representante na kung ikaw pilion sa isa ka impeachment trial, dapat himuon mo kag batunon mo. Nakamuno na sila pero pareho man kami tanan nga napilian nga hulaton gid anay namon nga opisyal kami nga pagbotohan kag pilion sang plenaryo sa Kongreso.